Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports Afternoon Edition. Today is Wednesday, Merkules kita mga ka-aksyon nga presentation sang inyo panatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Noon naton pagkabalikan ang aton mga kasaysayan diri sa bungsod Pilipinas. Isa ka maragtason nga hitabo mga ka-aksyon na nagluntad sang Hulyo 6 tuig 2005. July 6, 2005. Katapos mga ka-aksyon ginpasangkad pagid sang pungsod Pilipinas kag Poland ang relasyon sa duha ka mga pungsod. Kaya sila mga ka-aksyon nagperma sang isa ka agreement nga nag-highlight mga ka-aksyon sang kontribusyon kag ang pagbulig sang tagsa ka pungsod para man sa pagpasanyog sang pungsod Pilipinas kag pungsod Poland. Sa mga adlaw mga ka-aksyon, July 6, 2005, gimpirmahan ang kasugtanan ng Presidente Gloria Macapagal Arroyo kag Poland Prime Minister Marek Belka. Amo man ni maka-aksyon nga adlaw ang pinakauna nga pagbisita sa isa ka Polish leader diri sa pungsod Pilipinas nga naghatag man sang dugang sa aton mismo nga kasaysayan. Diri maka-aksyon na pamatud-an nga isa ka masaligan nga partner ang pungsod Pilipinas ilabi na sa pagpasanyog sang ekonomiya hindi lamang sa Asya bisan pa sa bilog nga kalibutan. Sa iban pa mga ka-aksyon, internationally sa bilog nga kalibutan, kung tanilikdan nga Hunyo, ginselebrar sa Estados Unidos ang National Kissing Day. Kabalobla ka mga ka-aksyon nga subong nga adlaw, we are also celebrating the International Kissing Day. Ang ambal mga ka-aksyon sang ahensya nga nagadumala sila nga selebrasyon bisan ano kuno nga sa isang paghalok ang imo nga prefer abi ang International Kissing Day ginahiwat, ginaselebrar, ginadumdum gid sa adlaw sang Hulyo 6. Amo ko ng perfect time of the year ago di celebrar ang mga simple pero maayo nga pagpakita sang pagigugma sa iban nga taho. Whether French kiss ina siya o kung formal kiss sa guya or mag-kiss ka bilang hello or say goodbye, pinakabig makakson nga paghalo ka bilang age-old practice nga hindi lamang makakson regarding sa romance kung pagpakita sa pagpalangga, of course pagpakita man sa pagkaabyanay sa iba nga mga taho. Kung balikan nato ng kasaysayan, pwede ginato mga ka-aksyon maangot ini sa mga romance kay sila mga ka-aksyon na panguna sa pagpalapnag sining pamaagi sang paghalok inabi na digto sa Europa. Para may dugang kamo nga ihibalo, may tatlo ka sa isang paghalok kon kissing. Pwede maka-aksyon osculum, magsiling ka osculum. Ano na paghalok mo doon na beso-beso nga panawag naton. Ang technical term sina is osculum.
Ang isa mga kaaksyon ning Basium or B-A-S-I-U-A-I-U-M or pronounced as Basium. Ini nga paghalok naman sa lips. And ang pinaka most passionate sa tanan, ini lang mga French kiss mga kaaksyon, panawag ni naton Savium. Ang hambas ang kadamaan, you have to savor. You have to savor the passion. Hopefully, open-minded ang tanan, no? So, mga tatlo ka mga say, mga kaaksyon. Ang Savium, amo man yung panawag naton nga French kissing. Ang hambagan ng mga kaaksyon sa mga French, ang French kissing kuno defined as kissing using your tongue. Kiss me, hold me, darling, with all your might. Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan na Aksyon John Diaz, kag welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Action Reports, Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:54 na. Naano ba lang mga balita nga dapat inyo bantayan diri man sa itong pagpangalaga diri sa itong tuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ito naman nga headline number 1. Enkwentro sa Norte, enkwentro sa sursang probinsya, nagluntad sa Negros Occidental. Apato ka mga rebelde, patay. Isa ang arestado. Las 9:30 kainas ang aga mga kaaksyon, nagluntad ang enkwentro sa tunga sang 94th IB kag 33rd Renaissance Company sa sitio Amiles, Barangay Biao sa Banwasang Binalbagan. Ginaligar mga kaaksyon, pulo tubtob 14 ka mga katapo sang New People's Army ang nakaengkwentro sang mga militar. Sa norte naman nga bahin, las 12:30 siningaw do. Enkwentro man ang nagluntad sa sitio Minatay, Barangay Marcelo sa Banwasang Calatrava. 7 ka mga rebelde naman rin nakaengkwentro sang 79th IB. Ato ni napagatutukan sa diligid lamang madugay on special assignment ang aton nga Patrol 2. Crosswind Patrol Action Eden Naboso in aksyon ng Papang Nixon Tahom. Sa norte naman ato ni baloon ng detalye sining balita o kay aksyon Nelson Patenio. Sa ato naman nga headline number 2. Oy, tiyo patay matapos ginlabo sang kaugalingon nga hinablos pasado las 6 ang takna kagabi. Naglunta din nga krimen sa Purok 3, Barangay Bagas sa Banwasang Hinigaran. Ang pagpangusisa sang kapulisan na nagwa mga kaaksyon sa investigasyon naging saway sang biktima bala ining iya hinablos nga magpauli na kay ti pwerte naging kuno kahubog. Kag hubog na pwerte pa kasalawayon. Ning sospetsado mga kaaksyon gindulong pauli, wala na kontento, nagbalik mga kaaksyon. Pagbalik bit-bit na ang iya nga binangon, ginlabo ang biktima, patay. Sa ito naman nga headline number 3. Oy, malapit 3 milyones pesos nga balor sang shabu na-recover man sa bypass operations ng Special Operations Unit 6 sa isa ka babayi sa Barangay Singkang Airport. Sospetsado mga kaaksyon, isa pa lang kuno kabulan nga nagarenta sa lugar sang nadakpan sang mga otoridad. Sa ito naman nga headline number 4. Subo-subo man nga balita kay ato balang nalunod sang Lunes ang hapon. Ginanod diri sa Suba nga sakop sang barangay sa Banwa ini sang ilog mga kaaksyon. Isa ini sa ka professional boxer. Nagtabok ini sabi sa overflow. Timing nga daw ang do blalis bukid. Nagabaskog ang current mga kaaksyon. Ginanod ini sa ka tubig. Duha man kadlang giparigayon nila nga search and rescue operation. Kay nasang aga na sapwan na lamang nga patay. Sa ito naman nga headline number 5. Sa Lawayon, may ginapanghatubang nga kaso kagapanakit nga magulang. Ginbuno mga kaaksyon matapos ginatulot-tapungol bla ang manghod sini sa tubang sang madamo nga tawo.
Kapulisan nagaligar ng biktima problema gid man kag ginareklamo sang mga residente sa barangay Gintobdan sa Banwasang Isabela. Radyo. Sa aton mga headline number 6, Comelec Bacolod magabaligayon sa voters registration sa mga mall sa syudad ng Bacolod para mas mapalapad ang venue. Ang voters registration mag-aksyon tandaan nga tuptob na gid lamang Hulyo 23. Rason kuno nga ang mga aplikante nagadagsa na naman. Radyo. Sa aton mga headline number 7, balita gikan sa Kabidolo Provincial, 50 ka mga dugang nga bonotuhan sa Department of Education Negros Occidental nagsumiter sang application para sa face-to-face classes. Evaluation nagapadayon. Radyo. Sa aton naman balita gikan sa City Hall igadulong na aksyon Dale Salazar, Councilor Espino magaserbe nga majority floor leader sa sangguniang panglungsod sa Bacolod. Mga konsihal, mayara na sang committee assignment. Radyo. Sa ato naman ng mga balita, National Conditional Cash Aid ginaduso para sa mga pigado nga manugtanom sang humay. Ayon ni kay para mga manguma nato mabulig-buligan man. Pero hopefully tani hindi ni short term ha. Hindi ni bala one time big time lang. Kay kung gulpihon mo na ito kay dugay ubos gini. Radyo. Kamara in full capacity sa unang zona ni Presidente Bongbong Marcos. Radyo. Pilipinas nakadetect sang dugang nga 70 ka kaso sang COVID-19 Omicron sa variant. Radyo. Kag safe nga pagbalik sang full in-person classes ginapanawagan sang isa ka grupo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5 ang takna sa hapon. Action Radyo. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Merkulis kitang presentation Hulyo 6, tuig 2022. Subong hapon, liwat naman kita magadulong sa inyo sa pinakamadalag ko mga bagong mga balita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters, aton Action Volunteers sa parayon naton yung pagdulong sa mga balita mga ka-aksyon. On special assignment subong hapon ibalo nato ng balita gikan dito sa Banwasang Binalbagan si Action Eden Abuso sa patrol. Back to back naman kay Action Pabang Nixon Tahoma. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, tubtub kita alas 6 subong nga gabi. Ako naman si Action John Diaz. Welcome sa liwat sa Action Reports Afternoon Edition. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 5:01 na. Hindi na kita magpabuyan-buyan pa. Hindi na napaguyangan ang aton nga tiyempo. Tira daon ta ng mga budubalita mga ka-aksyon. I-check natin si Action Eden Abuso on special assignment. Sininagluntad nga encounter dra mismo sa sur nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, particularmente na sa Banwasang Binalbagan, kung sa rin ang report mga ka-aksyon 4 gid ka mga ginaligar rebelde kag miyembro sang CPP-NPA ang napatay sa nagluntad nga enkwentro mga ka-aksyon. Kainagid lamang sang aga. After which mga ka-aksyon sa report ng Action Eden, hindi ka mamagalin. Hibalo man nato ng detalye digto man sa Banwasang Calatrava. Live na live mga ka-aksyon si Action Nelson Pateño angot sa ini mga nagluntad nga encounter kay nasang udto mga ka-aksyon sa tunga sa mga militar man kag katapo sang Northern Negros Front sang CPP-NPA. Currently, we're checking the line of Action Eden Abuso on special assignment. Medyo alang-alang pa siguro yung linya. Pero upod sila ni Papang Nixon if alang-alang niya ni Papang ni Eden. You can also check the line of Action Nixon Tahom. Ibaloon ta ni maka-aksyon, though may ara na kita sa mga initial nga detalye sining insidente nga nagluntad sina dira.
We would like to know kung anong rason kung nakakandak sila sa combat operation ang mga militar. May nabaton bila sila nga ma-report mga kaakson nga may ginahimo dira nga mga mahimo naton masiling abi hindi maayo para sa pananawan sang gobyerno kag sa mga otoridad. Let's check no ang kompleto nga detalye sini diri kag base mga interviewers dikto ang aton nga patrol. Because kay napat sa mga kaakson nagdiretso dikto kay nasa banwas ng Binalbagan. If hindi available ang linya ni Action Eden, we can also transfer dito kay Action Nelson sa Calatrava. Iunahon to na lang si Action Nelson Patenyo while we're checking the line of Action Eden. Kaya preparado man tong isa no dito sa norte naka-signal naman to kay ina maka-action. And after which we will check the line of the Philippine Army regarding sa sinima ka-action ng mga insidente asod-asod nga encounter makon mo north kag south. May mga enkwentro nga nagluntad. Of course, may kangawa gini para naman sa publiko mga kaakson. Di dako gini naman nga, I don't know kung ano ni ang grupo, ang ilang mga naka-enkwentro subong naman nga adlaw. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:04 na. Baloon talaga kay interesado makita sini kay Timakol nabla apat dito sa Northern Negros allegedly mga kaaksyon daw Deputy Secretary General sa Northern Negros front ining babae. We are checking captured inisa nadakpan mga kaaksyon sa mga otoridad. Subasi pala makabulig bala kag para masolusorbal man dala mga problema sa insurhensya sa norte nga bahin sang probinsya. Simply because magsiling ka Calatrava, hindi naman na sila sa Calatrava nag-operate mong galibot ni sila kay mga mobile sila bala mga kakson. Gasurusaylo man sila. Ilabi na ako nagkakandak sang combat operation ng mga militar kis nagapangita man sila disang pwede nila maagyan agud ilaman nga mapamanaguan kis ate anong ilabanas sumalungay gid ka gluntad ining mga enkwentro mga kakson. If alang-alang ang ilang linya, we can also check si Brigadier General Inocencio Pasaporte sang 303rd Infantry Brigade. Kung may ara na siya maka-action input kay kaina, naghatag na kita sa iya sang nag-notify na kita siya no, regarding sining situation according to him. Confirm naman kag may mga detalye naman sa maka-action. No? Sining nagluntad nga inkwentro sa northern and southern portions ng Negros Occidental. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:06 na. Subong adlaw mga kaaksyon padayon sa gyapon ang pagpadagayon sang sinapol sang gobyerno nasyonal. Labi na damo sila sa mga ginaikutar mga kaaksyon, damo sila sa palastraron kay tubtub subong. May pila pa ka mga tiglikom nga wala nila na-appoint bala sa pila ka mga crucial nga mga departamento. One of which mga kaaksyon is Department of Energy, Department of Health. Wala pa sila sang may nabutangan. Naliliga Department of Foreign Affairs pero subong ara na si Secretary Manalo mga kaaksyon. So at least no, sige amat-amat let's check sooner or later kung anong update sa mga development man dala sa national government, no? Sige, Action Radio Philippines Standard Time, las 5:07 na. Let's check kung sinong available naman sa ating linya subong hapon. Let's check ang linya ni Action Eden Aboso gikan dikto sa Banwas ang Binalbagan. On special assignment ang detalye sining nagluntad nga inkwentro subong hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Action Eden, mayong hapon. Good afternoon, Action John. Kaya sa tanong ako no, Action. Hoping audible ko, Action John. Yes. Din ka mo subong Action Eden? Actually, wala ko kapag yari kami sa may delakat, may sa mga kalamdar. Nagahit po
kami sa abon nga kaugalingon nga dalan. Pag nang halin kami dito sa may encounter site, subong kaupod na mo ng sila ka mga personal sa militar kag PNP nga nagsaka man diri sa barangay Biao kung pinatabo ating ang encounter. Kag actually halin kagina kung gato pasaka namon naglakad kami 2 ka oras. Kag ang pabalik subong 1 month 2 ka oras na no. Actually, Pero din pwede mo ma-describe. Kung nalin ka sa proper sang Binalbagan, din ka mo malabay pakadto dra sa barangay, na connection din? Barangay Biao? Asnet, barangay Biao, Binalbagan is talaga. Okay, medyo ang signal action iden no kay Tisubong naga-combat patrolling man sila guro tub subong no dito sa may banwas ng Binalbagan. Action iden? Medyo alang-alang gid. Let's check actually din balikan kita na namon si Action Nelson be. I don't know kung available ang iyang linya. Kung ano na itong mga detalye nga available nga nakuha ya, kung alang-alang man, we can also check Brigadier General Inocencio Pasaporte kay patapuson ta na lang kid makaabot sila ni Action Eden sa ila digtong nga area no kung sa diin sila madiretso subong Action dyan? ara na Action Eden, go ahead. Hello? Ato na utod ang linya ni Action Eden. Pasensya maka-aksyon sa tumatag palamati. Subong nga mga tanion si Action Eden na buos so ara gid mismo sa encounter site. On special assignment sila, upod nila subong katapos ang militar kag ang pila ka mga otoridad naton nga nag-check dito sa area siguro kay nag-conduct sang hot pursuit operation. Rason kun nga agin balikan gid ng lugar kinahanglan ni baloon kun ano naman nagkarabilin mga recoveries diri maka-aksyon nga makabulig man of course no para matumo diri sa mga otoridad kung sino adtong mga nakaengkwentro sining grupo sa mga militar. I understand mga 10 to 14 ng mga members ng New People's Army ang nakaengkwentro sang 94th Infantry Battalion sang 303rd Infantry Brigade mga kaaksyon da mismo sa Barangay Biao, Banwas sang Binalbagan. Kay na diri sa Aksyon Radio may mga report na kita nga nabaton kag napalayag mga kaaksyon no. Joining us this afternoon is the Brigade Commander of 303rd Brigade mga kaaksyon sa Philippine Army, Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sir, si Aksyon John Diaz sa Aksyon Radyo Bacolod. Mayong hapon aksyon dyan, kag sa tangan nga nagapamati, subong maulan-ulan nga hapon, mayong hapon sa inyong atanan. Yes, sir. Would like to ask sir regarding duha gid sir ka ma-encounter na tabo just for 1 day, sir, no? Diri sa Negros? Tama, no? Ang unang encounter katropa natin kay is natabo dito sa Central Negros, dito sa may Sitio Amilis, ang Barangay Santol. Medyo i-correct ko lang, no? Dahil ang unang report namon kay na sa sakop sa Barangay Biao. Gusto ko lang sakop gali ini sa Barangay Santol niya. Amo na yung between sa elements ng ato na 94th Infantry Battalion ko ng ato na Recon Company and some elements of mobile force, so na-encounter nila ning more or less between 10 to 15 PAs nga membro sang Central Negros 2 and ang isa ka encounter gyapon diri sa may norte nga bahin, diri sa may sitio Minatay ni no, sitio del Banwa Minatay sa Barangay Mercero sang Calatrava between 79th Infantry Battalion kag amo ni nga remnants sa North Negros no nga North Negros 54 remnants na lang diri sa norte tungod nga nawala ni sila before dire so gusto nila magbalik man so ara gin-report man sa aton mga nakalabot ning presensya nila nakalabot ni sa aton tropa and more or less same group gihapon ni no nga na-encuentro di sa ato 79 so tapos diri no na report naman ng ila presensya diri na amo nino na encuentro gyapon sa aton tropa. So sa encuentro diri sa North Negros may nadakpan nga isa ka female and na-recover sa possession niya 2 ka caliber 38 ka rifle grenade. Ang dito ka encuentro sa may Central Negros dito sa may Binalbagan may 4 diri ka napatay nga NPA and may mga na-recover diri nga mga items isa ka M16 nga may M203, isa ka M16 rifle, isa ka M14 rifle, isa ka 45 pistol. Amala nang initial nga sa initial no nga
nga na-recover siyang tropa. And later on, ang mga tropa natin while scouring sa other areas, naka-recover gapon sila sa isa ka AK-47 ng atong kapulisan, and atong nga tropa uli naka-recover man siyang caliber 45 pistol. So overall, may mga damo man sila nakuha ng mga assorted ammunition, no, sa M16, M14, sa mga magazine, ano, and included sa may recover man sa atong tropa, other mga personal belongings and mga subversive documents, ano, diri sa Central Negros, especially diri sa may Binalbagan. Sir, question ko lang, for the Binalbagan scenario or case aray, sir, anong story sa likod ni sir? Paano kita nga nakakandak sang combat operation dito, sir? Ang overall is ini, kung tanaw na ito, may natabo mga, ang pag-ambush ng INP, no, way back, mga February, no, first quarter this year. But, ang presensya nila, report niya siyang mga pumuloy, man nakalabot niya sa ato 1914 Infantry Battalion, and information nga nakuha man siyang atong tropa, lately, a few days ago, no, may nag-surrender kita ito nga more or less mga 19 to membro sa Central Negros 2. So kaupod ni, no? Kaupod ni ang ining na enkwentro kay na part ni sa Central Negros 2. So may mga informations kita dito nga nakuha sa ila, no? Regarding sa presensya nila, and coupled sa mga report sa mga pumuluyo regarding ini sa continuous extortion nila dito sa mga pumuluyo dito sa may area sa Barangay Santo. Alam mo ni nga nag-operate ang atong tropa, and amo nga grupo ang responsible, ang diri nga group naging tudlo sa mga ilaw pod sa mga information, amo ni sila involved sa pag-ambush ng PNP sometime February. Okay. Sir, sa apat ka man nagkalamatay, may mga identity na kita or ila gender, abi sir? Ang ila gender, tatlo ni kalalaki kag isa ka babae, no? So, per coordination natin sa SOCO kay na ipababa natin ining mga napatay ng NPA. So, nagsaka dito ang SOCO, no? Per coordination ko with the provincial director, no? Kay Colonel Pamitan. And after ma-extricate na, no? Kanaog ang mga fatalities ng mga NPA. And para mapakita man namon dito sa mga kaupod ang ilang mga, para ma-determine natin ang mga identity nila. Okay. Sir, iklarohon ko lang, 3 ka lalaki, 1 ka babaeng napatay. Oo, 3 ka lalaki, kag 1 ka babae. Okay. Sir, sa ila, sinitser nga grupo, may ari kita din mga matag-as nga leader nga gina-identify nyo, mahimo kaupod nila? Hindi pa naman masubong makon, ano, nga masiling ko may taas, but tanaw ko, more or less sa grupo nila, kung amo ni, no, tungod nga may mga nakuha kita dito nga among nga calibre ka armas, and possibly, no, ang ila squad ni tungod nga wala man ni sila gatingub most of the time, so base ining squad ni nga group, ang ilang squad ni amo ni ang naengkwentro sa aton tropa. Okay. Sir, dito naman sa may Banwas sang Calatrava, you mentioned, sir, ang isa ka babae na dakpan, pero based on information, sir, high-ranking official is ako na, sir? More or less back ranking sa group nila dira nga gusto mag-recover, no, pero hindi gid nga tama kataas siya, but vital ni siya dira sa ila grupo diri sa mga sa remnants nila, no. Siyempre may gina-create man na sila nga gusto mag-recover diri sa North Negros. Ang kaunang group diri North Negros branch, so bala naton gusto nila ibawion ng area tungod damo ni nag-surrender or cut off ties nila to nag-start in 2019 and later on 2020 tungod nga nakita man nila ang wala man sa pakadtuan kag mga false promises sa subong nga hindi man matuman kag napaintindi man naton sa pumuluyo mo ganin na naging recipient pa ng certain areas diri sa North Negros, especially diri sa may San Carlos, tagang damo nga project na nakabaton is Escalante. Balaan man ninyong istorya ka Escalante. So, amo ni mga damo nga barangay development projects. Kag nabala naman yun, ginamonitor man natin ang mga BDP projects, especially mga implementation ng farm to market roles. And may mga nahatag man nino para makabulig sa ilang mga livelihood. Ila to ka traktora, mga pulo nino. And may mga ongoing pa man nga mga projects diri, especially mga solar lighting,
and improvement kailang mga health centers. So ara pa na. So amo ni no nga medyo ang suporta sang previous masa nila siling wala na. So gusto pa nila balikan amo ni nga gina-report man sa nga pumuluyo nga ara man sila. So ara sa area gusto nila mag-extort na pangayo na sila pagkaon, anything, support. So, gin-report niya sa mga pumuluyo. Sir, may identity na kamo? Sining babae, sir? Pinapacheck ko na, pero initially daw si Aka, siling na si Aka Maulin. Aka Maulin ko na. So, siling ko pagpanaog ka ron para masigurado natin. So, I'm waiting for the report 79 Infantry Battalion regarding sa identity sining female, meaning nadakpan, ano? Makilala na dahil may mga upod man sila nga ara sa aton, may mga tropa, may punta naon ngayon natin, may former member nga ara na sa 79, so bala makilala man nila ni. Okay. So ginaulat ko lang ang confirmation report coming from 79th Infantry Battalion. Sir, subong ongoing pa ang hot pursuit paglagas sining iban nga mga miyembro nga nagpalagyo, sir? Tama, no? Both sides, both areas in Central Negros and North Negros, continuous ang aton effort, no? This is again my guidance sa aton tropa nga i-continuous namon ang focus military operations to pressure ang remaining members nga active, no? Amo gani na ang panawagan man sa message ni Governor Lacson sa outtaking, no? After sa outtaking sa speech niya nga nagapanawagan sa remaining members sa rebel movement sa Negros nga manaog na, and the provincial government is willing to give assistance para makabalik sa tawhay nga pangabuhi. At the same time, no, ang ara pa man, no, ang aton na enhanced comprehensive local integration program nga maghahatag sang suporta nga makabalik sila sa mainstream society naton. Okay. Thank you so much, Brigadier General Inocencio Pasaporte, sir, sa mga tiyempo subong hapon. Sige, salamat na mayong hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Nabat yama kakson ang pila ka mga detalye sining nagluntad nga engkwentro gindulong sa ato ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang brigade commander sang 303rd Brigade sang Philippine Army, mga kaaksyon. Kaya subong padayon pa ang paglagas ang tropa sa mga militar sining mga katapo sang New People's Army from both side, mga kaaksyon. Klaro diri ni Sir Pasaporte nga it's Barangay Santol. Barangay Santol is somehow boundary of Binalbagan, Isabela, pero bukid na gini nga porsyon sang dra mismo sa Negros, mga kaaksyon. Balikan tabi sa Action Eden, gamay lang gid kung ano tong sitwasyon sa area. Kaya what I've heard from Sir Pasaporte, ipapanaog to ining nga mga bangkay sang 3 ka mga lalaki kag 1 ka babae, mga kaaksyon, nga napatay sining nagluntad nga engkwentro nga telepono. Amo na siguro, mga kaaksyon, kung ginatulo tipon pa diri ni Action Nelson ang mga detalye sining mga kaaksyon. Perte ka mga tag-asman nga kalibre sang armas ang na-recover dito sa encounter site sang mga militar, mga kaaksyon, na makuman mga M16 rifle, may mga granada, perte no, mga subversibong mga dokumento, may sang 45 pistol, AK-47, kag iban pa, mga kaaksyon. Sige, kaya mo gina, medyo alang-alang gurong signal dito nila kay nabukid nga porso na sang banwa sang Binalbagan. Ang dugang detalye sila, mga kaaksyon, mabatian diri sa Action Reports sa Action Radio Bacolod. Nagkondo kayo base available ng linya ni Action Eden kag Action Nelson Patenyo. For the meantime, mga kaaksyon, ang regular nga pag-supplement sa Life Extension Vitamin D3, meaning may dako nga mabulig sa pag Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi pa kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sa akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko doon mo ning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya ya, na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang mga scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy, na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton nagapataas pagid sang aton energy, no una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy ikaduha. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sang mga estudyante kung kaisa, no? Kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kun ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw man ni kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na
Damo siya antioxidants, may minerals, may ara pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid no makakaon sang mani kay makabuligid sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaonsang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration. Discoloration, paglain na sang color sang skin mo, kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani, ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman, beauty tips na para sa inyo. Ang mani, as in, very, very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin. So, nga ang iban dira gabakal na lang collagen no para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger abi pa amo kasi na ara ya man ni natural nga pamaagi para nga maka-produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang mani. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga kun ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts, pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton, may ara roasted, masilin sila, iban niya, boiled, ginatanok, iban, ano pag Tita Wilma, ng mga salted peanuts, na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiyan, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton nagapataas pagid sang aton energy, no una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani.
amo nang ginagamit sa mga estudyante kung kaisa no kisa galing gakawili iya sa pag kaon sang mani. Kag nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight kaon ikaw mani kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ara pagid mga vitamins kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid no makakaon sang mani kay makabulig sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaonsang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration. Discoloration, paglain na sang color sang skin mo, kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman beauty tips na para sa inyo. Ang mani as in very very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin. So nga ang iban dira gabakal na lang collagen no para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger abi pa amo kasi na ara iya man ni natural nga pamaagi para nga maka produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang maniti. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay mangayo ko bala siling ko ano nga kun ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabaluman kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts, pwede naton ma-consume in so many forms. Di ba lang, hambal na naton, may ara roasted, masilin sila, iban niya, boiled, ginatanok, iban, ano pag Tita Wilma, ng mga salted peanuts, na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman, in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy,
na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa Mga kababayan, kalalakinan kag katong lawas ano syempre kaunon. Action Radio Philippine Standard Time na 5:39 na. This time maka-actually check na to na report gikan sa Bacolod City Government Center. Pero antes pa man ang tanan, happy birthday gani kay Iloilo City Farm Marshal na nisa. Dito si Dino na sign mong sang una Bacolod City Farm Marshal. Gin-chat gid ko ni Action Alvin ho. Padumdum yagid ko samon amigo no Farm Marshal Fire Chief Inspector Buboy Plotenia. Pwerte. Birthday gali subong ni Sir Buboy Plotenia, no? Happy birthday dra kay Sir Buboy Plotenia. Wag gid da. May nga phone kay ni Mesha Roques, Ana Senyoro. Good afternoon sa inyo dira. Ay, Tita Nefe. Tita Nene Campaniel. Mayong hapon. Kagawa rin mong Jo Campo, nag-monitor gyapon sa Barangay Maaw. Kapitan Bito, dara, good afternoon, gid. Marilo Varon, mayang hapon. Christine Menyes Villalobos, Action John, good afternoon. Lawig na ko ng burnout. O, kagina pa ng burnout mo. Actually, may advisory din nga papanahog mga ka-action ang Central Negros Electric Cooperative. Tapos sa report blast ni Action Dale kay ato ni Baloon, anong rason? Gramo, di nagapalabot sa doon sa mensahe. Kagina pa ni ko ng blackout sa madamong nga area diri sa Saladsang Bacolod, mga ka-aksyon. Ang bali Ma'am Christine Menyes Villalobos, may hapon ako na sa tanan nga miyembro sang ARB Fans Club. Kag sa tanan nga taga-barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Action Radio City Hall Report. Check nato na balita gikan sa Bacolod City Government Center. Councilor Espino magaserbe nga majority floor leader sa SP. Mga konsehal, mayara na sang committee assignment. Sa detalye po naton si Action Dale Salazar. Action Dale. Action dyan sa inaugural session ay baluan na ang committee assignment tangtag sa tagsa ka mga konsehal diri sa masyadal sa Bacolod sa idalon sa 11th Council. So si Councilor Al Victor Espino si idalon sang team Asenso nga konsehal. Siya ini mag-serving majority floor leader. Action dyan kag apat ka mga komitiba ang iya sini nga pag-auyasan bilang chairman sa Committee on Education, Committee on Laws and Ordinances, Transportation and Traffic kag urban planning. Sabay naman ni Councilor Jude Del Saison ang number 1 konsehal si siya diri ang mag-auyat no sa dako nga komitiba ang appropriation and finance lagit man ang agriculture and fisheries kag cooperatives and livelihood program sa Sunjana. Si Juan Sevilla, Committee on Energy, Environment kag Committee on Health. Si Pausi ang mag-asari bilang chairwoman sa Committee on Public Works and Fire, Social Defense and Natural Disasters. Sabay ni Councilor Flor, siya diri ang manguna sa Committees on Women, Gender, Family and Child Care, Market and Slaughterhouse, kag Senior Citizens. Ang negosyante nga si Councilor Vladimir Gonzalez, Chairman sa Committee on Ways and Means, Trade and Commerce, Urban Poor Housing and Resettlement. Ang pinakabata na konsehal, si Councilor Jason Villarosa, manguna sa Information and Communication na komitiba, kag lakitman ang Committee on Tourism. Si Councilor Simplicia Distrito amo ang mag-uwes ng Committee on Human Resource and Development kag Committee on Social Services. Ano itong mention natin na dyan, amo ni mga committee basang team asenso nga mga konsehal, mag-itan rin natin nga kapintag duha
ang ginauyatan nila komitiba. Samtang ang apat ka mga konsehal silang loob ng Grupo Progreso may ara kita mga sangtig isa ka mga komitiba aksyon dyan. Si Councilor Israel Salangang chairman ng Committee on Government Assets, si Councilor M. ang chairwoman ng Committee on History, Culture and Arts, and si Councilor Rencito Rivero ang chairman ng Committee on Human Rights, at si Councilor Cindy Rojas ang chairman ng Committee on Labor Management Relations and OFW. And then ang duha ka mga ex-official ng mga konsehal, si Councilor Yesha Joy Villaflor, si Vivian Naya, automatic siya yung mag-auyat ng Committee on Youth and Sports. And then si Councilor Lady Glass Gonzalez ang mag-auyat ng Committee on Barangay Affairs. Ariang portion sa tingog na sang majority floor leader si Councilor Al Victor Espino. Floor leader and committee chairmanships. We are on the latter, Mr. Chair, nomination on the chairmanships. Mr. Chair, may I have the privilege to nominate the Honorable Tadi Saison on the Committee on Agriculture and Fisheries, Committee on Appropriation and Finance, Committee on Cooperatives and Livelihood Programs. Ang pagkalayag kaina ni Councilor Espino sining mga committee assignments sa sanggang panglungsod. Wala na sa mga resistance or pagpamalabag action dyan sa bahin sang minority, pangasiwala man sila sa mimihimo, ilabi na nga majority, 8 is farm team at 10 din halin sa Grupo Progreso. Ang hindi nga balik na ginadulong sa inyo sang Standard Plus Gold sa pagpud. Kalikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action, David Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Action Reports. Afternoon Edition. Action Radio. Salamat gid sa report ni Action David Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. And today sa inaugural session na batian naman aton mga komitiba sa mga konsihal diri sa sulad sang Bacolod. Kaya ka naman mahimo, you can do nothing about, pero not at all man, no? Because amon kani hambal permi, di ba? Bigger is not always better. Basi pa man lang ya, the minority now could perform well. Hindi mo na pag-ismulin kiti mga veterano man sa patag sa pamilitika ining sa piyak na grupo. And of course, may mga baguanon man. And may ara man dala makakson mga nanliligan pa, nagbalik naman sa pagpangalagad. And hopefully they could perform well their duties and responsibilities, not simply because they are one sa isa sila ka partido. Dapat ano gida, ang kung ano ginang obligasyon sang isa, dapat mahimo gid nila mga kaakson. Sige, sa pagbalik naton, ibalo naman naton ang update dito basi maka-signal na karakaron sa kay Action Eden Aboso. For the meantime, mga kaakson, mayang hapon lang kay Sam Ticao. Good afternoon, Action John. Patamyaw yun lang ko no, Family Ibanez, Kabantugan, Montaño, and Ticao. Narilo Travilla Catinoy, good afternoon. Ma'am Ana Sinoro, mayang hapon. Ma'am Inday Blasa, good afternoon. Atia Kim Iriman, Jose Moncal Torilla, Manjo Arnejo, good afternoon. Nico Nix, ang monitor dira sa Family Gelia sa Barangay Canroma, Pontevedra. Madamo nga salamat. Oy, kumusta ka mo dira sa Pontevedra? Elizabeth Gamala, good afternoon ma'am. God bless everyone. Sir Eddie Laus, nag-monitor po kay Nana Isabel sa Victorias. Joanne Mill, nag-monitor man sa Victorina Heights. Armando Libuon, good afternoon. Nag-monitor na ko no Singapore. Oy, mailan nila ko nagaw sa Singapore Good luck ko na taga-Action Radio. Thank you so much. Sir Ray Flores Barrioga, good afternoon. Anthony Louie Habagat, mayang hapon man. Sige, supposedly dapat rin natin i-check ining sitwasyon dira sa SSS kay naglanog mga kaakson ining report na may angot sa reklamo sa isa ka concerned citizen nga daw hindi kuno amo ang pamatasan, ang karakter, ang attitude dira sa mga empleyado sang SSS Bacolod diri sa Lacson. Di naglapta ining concern nga ginpabutsyag ti ginkuan nato ng statement ng SSS may angot sa ni diri kabalo ka mga kaakson damo gid man mong damo mga opisina sang gobyerno ginareklamo kay pertido hindi sila magserbisyo.
nambas ang iban, arak mo dato, hindi kami mag-iyo ako. Not all, ang iban lang. Pero importante, matagan tali naton sang kasanagan, kag pagpatag kung ano gidman ang sitwasyon dara sa sulod sang SSS as a government agency. Sige, on the other days or karon guro sa Action Firing Line, ibalo na naton mga ka-action. Magkabalik ang Action Reports afternoon edition pagkatapos gid lamang sini. Life Extension Vitamin D3. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga kun ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated no
coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gid yan, ha? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani, anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton, nagapataas pagid sang aton energy, no, una-una gid makabulig sa aton muscle building, nagapataas ang aton sini energy, ikaduha, I'm sorry, ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya, nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sa mga estudyante kung kaisa, no, kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Kag nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon mani kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw mani kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ara pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid na magkakaon sang mani kay makabulig sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaon sang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration. Discoloration, paglain na sang color sang skin mo, kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani, ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman, beauty tips na para sa inyo. Ang mani, as in, very, very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin. So, nga ang iban dira gabakal na lang collagen, no, para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger. Abi pa mo kasi na ara iya man ni natural nga pamaagi para nga maka-produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang mani. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani, di ba la? Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do mo ning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasiho. Action Radio Philippine Standard Time na 5:57 na.
nagbundak ang madamol nga ulan sa palibot sa syudad sang Bacolod. Kita naton pati guro sur nga bahin sang probinsya perte man ang buno ka ulan. Problema kay may mga areas pa nga wala pa nakabalik ang linya sang kuryente. So mga kaaksyon sa National Grid Corporation of the Philippines, may unscheduled power interruption sa parte sang Negros Occidental. Hindi lang Bacolod ha, probinsya sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Naging patuman las 12:47 kainas ang udto. Ang apektadong areas ang iyaka Central Negros Electric Cooperative, Sineco, Sumag, Lag-asan area, Burgos, Mountain View Feeder, Panaugaw Feeder, Talisay Feeder, and Silay Substations. Apektado man ang Noseco, Valladolid, La Carlota, kag San Enrique Substation. Noreco, dikto naman sa Oriental, ang Bindoy, kag Bae Substation. Kag ang Noreco 2, ang Tanhay Substation, mga kaaksyon. Ginpayag diri sang NGC ang rason sa likod sini, gina-activate ko ng protection system agud ma-regulate ang pag-load sa mga amlan, ang iyaka-amlan sa Buan Submarine Cable 2. Aksyon Radio. Like diri sa Seneco Advisory, nag-time ang offline sa nilas 12:47. Diri sa Bacolod lang, sa Bacolod sila ay 69 kV nga line. Ang sakop sang Panagaw Substation, Lopez Substation, Talisay Substation, Mountain View Substation, Burgos Feeders mga kaaksyon. Didamo diri sa may area sang Burgos, Villamonte. Diri gini mga kaaksyon. Pero ibano si Ma'am Ana Sinoro Gina, si ano to? Ma'am Ana Sinoro, ginapanigamuno nga blackout gate mga kaaksyon. May nga po lang kay Anthony Louis Habagat sa nagamonitor kuno sa Azocarera de Bais. Perte. Ma'am Ana Sinoro, may hapon dira sa Lagranga sa Pilar Compound. Siya kuno utod may hapon gid, no? Sige, Aksyon Radio Following Standard Time, las 5:59 na. Halong-halong sa tumaka aksyon nila binana nga biyahe tub-tub sining matanion kay nagabunok ang ulan. Amo nang aton perming reminder ha, dalagid sa proteksyon sa kagalingon agud hindi ikaw mabasa sang ulan mga kaaksyon. Action Reports, Afternoon Edition. Sige karon sa Aksyon Firing Line na mabatihan ang kompleto nga detalye sang mga balita kag impormasyon nga natipon sa aton patrol on special assignment dikto sa Manwa sang Binalbagan. Amuman sa norte nga bahin sang probinsya. For the meantime, amoy na ang kabugusan nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Sa mga adlaw, Miyerkules kita, Hulyo 6, 2022. Maraming salamat sa aton nga patrol 2 sa aton crossing patrol aksyon na Eden Aboso na aksyon papang Nixon Tahom. Sa News Center aksyon ang Defensor Lisay. Sa City Hall si aksyon Dale Salazar. Naman sa Studio A Master Control sa aton technical side aksyon Oliver Pason kag aksyon JM Baikina. Standby na sa aksyon Balita Evening Edition abod naman kay aksyon Dale Salazar kag aksyon ang Defensor Lisay. Kagaron sa aksyon Firing Line upod kay aksyon Art Tayupon. Sa kinaanda na kunaman ang inyo alagad sa kanginan, Aksyon John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay, kasubo kag kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran kid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio.